Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, balik kita sa akong pamangkot kay ina nga ako nung sang unang panahon. Ang nagpa-picture, ang ginapitikan mo sang camera, nga natingala ka mong magluwas nga black and white. Ang mga itsura sang una sa mga tao sa picture, ka mga seryoso. No, daway nakasunod sa mga itsura ni DJ Vic nga itsura pa lang. Lumakadlaw ka na, patidyo ka. Ano ang main reason? No? Simple lang ang main reason nga sang unang chimpo, ang picture or ang ginapitikan sa unang panahon, medyo seryoso na. Okay, may pila ka pagpati nga siyempre na-prove man nga magpagpati nga ako nung ng rason nga seryoso. So number one, sa una ko ng panahon, siyempre bawal ang magyuhom kung nagpa-picture. Baliskad sa atong subong kung nagpa-picture ka ganing away ka nagayuhom, ang itsura mo daw sinang unang tao. Pero sa una iya, tama ka na ano pa daw sila ka importante nga pag napicturean ka gani, seryoso ka. Kay kung nagakadlaw ka sang una, pungkuyon ka sang kameraman. So, amo nang main reason, isa sa mga main reason. Number 2, anong rason nga seryoso ang mga itsura sang tao sang una? Kasi sang una daw hindi pa bala uso ang mga toothpaste ni Blau, no? Toothpaste. Kilala ka mo sa toothpaste? Ang ginapalipilyo na bala? Ang ginabutan sa sipilyo? Sa una, kalabanan sa mga tao sang una gali ko, no? Damo ilang mga, ang mga tao sang una, mga ungab. Mga ungab, no? Hindi lang basta-basta ungab gid. Di kay ungab, siyempre, di ikaw blakad lang nga ungab kung kanami itsura mo. Amo nang mga ungab nga daw dako-dako ungab niya, why nagakadlaw, kipo na lang ba? Siyempre na huya makita niya untong nga ungab. Okay, amo na ikaduwang nga rason nga seryoso ang mga itsura sa una sa nagpa-picture. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, kag isa pagid ka reason nga sang unang panahon, ang itsura sa mga tao sa picture or kung picturean sila seryoso, simple man ako na. Ang main reason, sang una gali ka panahon magpa-picture gali ang tao, tama kadugay sang exposure, no? So kung picturean ka, matindog ka na sa tunga, mga kwan ka, mga 1 hour ka na matindog. 1 hour ka matindog sa tunga. Din ang cameraman, ang camera, dako-dako pa na sa una. Cameraman, mulat ka pa isang oras nga matindog dira, kay sa una, hindi pa high-tech, kadugay sa pag-capture, exposure. Di ko ikaw pa ka ng picturean nga isa kada oras, siyempre, okay pa primero, mayum-yum ka. Pero sa uli, siyempre, kinusamod ka na. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Tinatimingan, pag picture, sa isa ka oras, ang napicturean, siyempre, nagkakusamod. Kasi sa una, sindom-duman nyo, may film pa na. Sa una may film, no? Kung mabakal ka mo sang camera, may film pa. Daw, tag 12 shots, 24 shots, 36 shots, no? Di, siyempre, kada shot mo dapat siguro doon magiging insakto ang imo nga na-capture. Kaya mahal sang una ang kada film, no? Subong niya. So, uyang-uyang na lang subong niya ang pag-picture. Kaya nga, naka-memory card. Lagot-lagot ng storage sa ato ng cellphone. So, that's why nga, bisan pa uyangan mo, palagpatan mo. No, wala problema. Kay igo gid sa imo nga memory card. Okay, so sa mga panahon kung magpa-picture gani ka mo, dapat maglihom ka mo para nga hindi ka mo masalaan ng mga sinaunang tao. Kung sa tingin mo ay ako yan doing, humingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya, kung bata ko ngayon pinagpala. You don't have to look, nagtanala tayo ng Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice.